Isa na naman ka maayong adlaw sa tanan, maluto naman kita subong sang suman. Naglakat kita sa merkado kag nagbakal kita sang aton nga pilit nga 1 ka kilo kag ang aton nga kalamay nga mas kubado tunga lang kag isimpulan naton sang aton nga brown sugar nga 1/4 kay amo na sa insaktuhan para sa 1 ka kilo nga hindi gid siya tama katamis. So nagbakal ako sang gata no, ang bilis sang gata tag 40 nagali nakibot ako abi ko tag 20 lang gihapon kay wala kita nakabakal sang gata sang lubi lawig na kaayo. So nagbakal kita sang 2 ka bilog nga gata sang lubi. Amo ni siya ang aton nga palatikon sa aton nga suman nga himuon karon. So ang aton nga gata aton na ni siya ginpugaan kay gibutangan naton tubig nga insaktuhan lang nga medyo gata gid siya kaayo kag para maglapot ni siya karon. Amo ni siya ang himuon ta nga latik or lutik na siya ang tawag sa aton nga suman. Nagbakal man kita sang aton nga kalamunding kag panitan ni naton karon ang aton nga kalamunding. Of course aton ni ini siyang hugasan kag ang panit lamang ang aton nga kuhaon kag hindi ang duga sini kay kung butangan naton duga aslom na siya kaayo. Ang panit lamang ang aton nga kuhaon kag aton ni siya gagmayon gunting-guntingon kag ibutang ni siya karon sa aton nga gata nga ginapabukal. Samtang nabutang na naton ang aton nga gata nga ginapabukalan sa aton nga kalaha, kuha naman kita sang aton ng pilit. Amo ni siya ang aton pilit, aton ni siya tigangon para karon pag magluto na ning aton nga latik nga gata, pwede na ni siya naton ilunod. So samtang nagabukal ang aton nga gata no, so ginbutang naton ang aton nga kalamunding dira naton gindiritso, gingulot-gulot naton sang gagmay ang iya nga panit lamang sinang aton nga ibutang kay gapadugang ni siya namit sa borsang aton nga suman kag medyo nagapahamot ni siya. Wala ako nagabutang sang banela pero ang iba nagabutang, depende lamang ina sa inyo kung butangan ninyo kag ang akon nga suman wala ko ginapatamaan kaayos ang kalamay kay kalaway man nga magkaong kasi ni ng tamis bla kaing tsaktuhan lang gid siya kag ang aton nga tinig ang pilit wala gina siya naton ginapalata mayo insakto man siya nga pagtig-ang kay para karon kung medyo lutik na siya kaayo daw medyo nagalata lana na siya bala ang aton nga gata. Amo na siya pagbutang naton sang aton nga kalamay kag sang aton amat-amat nga pagbutang sang aton nga pilit. So ang aton nga kalamay kinanglan man na naton maglapot-lapot amo pagbutang naton sang aton nga pilit para ang aton nga suma namit siya kaayo. So ara aton gata ha hindi pa ni siya tama gid kaayo ka latik bala or ginatawag siya nga nang pwede na naton butangan sang aton nga kalamay kay bag-o lang gid ni siya naton nabutang ang aton nga gata. So kinanglan na siya naton nga pabukalan mayo kag ang aton gata magamay na lang na siya hindi na siya dama gid kadamo sang aton nga isabaw nga insaktuhan lamang na karon nga paglunod naton sang aton nga pilit hindi siya mangin basa or itsakto lamang ang aton nga pagbutang sini kag pagtanchar sang aton nga suman. So wala pa ako nakatapos ang pagbutang sang aton nga kalamunding panit no, kay nanamian ko nga magbutang sang kalamunding nga panit nga damo siya kaayo kag nagbakal gid ako na sina sa merkado sang kalamunding kay wala na ako diri kay naubusan ako. So ginasipad-sipad lang na siya naton sang aton nga gunting no kag ginadiritso gina siya naton sa aton nga kalaha nga aton ginapabukalan nga aton nga gata ang aton nga kalamunding kay para siling bala nga pagka priska sa kaayo hindi siya mangin kay kun imo ni siya nga daan gunting-guntingon kag kung matiniran mo pila ka minuto do medyo maglayos ni sa kag ang iya nga duga blas ang iya nga panit ni daw hindi mo na siya masaburan. So kinanglan fresh pagid siya kag amo na pag aton pag gunting-gunting no. So gibutangan na naton sang aton nga 1/2 nga mas kubado nga kalamay kag butangan pag ini siya naton sang aton nga 1/4 nga kalamay nga brown sugar kay wala ko gid siya ginpuro gid kaayo sang mas kubado giimpunan ko siya. So ara no nagabukal-bukal na siya pinanglan na siya naton nga ipalapot ang aton nga kalamay kag pabukalan tudo nga ang aton kalamay sa aton nga gata. Amo na sang ginatawag nga ang aton lang nga suma namit sang sabor kay nga nagalanan gid siya ang pagluto sang aton nga gata nga kun i-try nyo bala pagluto nga
ibutang nyo dayon ang inyong pilit nga gintigang nga ang inyo gata wala pa siya galana-lana do kalaw ay siya sabor masaburan mo ang sabaw kalubi or ang gata bala nga daw medyo wala pa siya ginluto. So ara na nga aton nga suman no aton na siya ginalugay-lugay gina siya kag dugay-dugay pamutang ta naton ng aton nga pilit nga gintigang itag isa-isa hunta hindi ta pagulpihon pagbutang sa aton nga kalaha ang aton nga pilit anay-anayon naton pagbutang kay para malugay naton siya kag naton ang aton nga kalamay sa aton nga gintigang nga pilit. So ang aton nga kalamay no kag ang aton nga gata na lutik na siya naton or aton gina siya nga ginpabukalan nga daw galana-lana na siya antes naton ginbutangan sa aton nga kalamay kag ang aton nga kalamay aton man na siya gipaluto mayo kag ginpalapuyot sa aton nga gata kay masaburan gina naton karon ang pinakanamit nga suman kis depende ina kung nanamian kamo nga inyo nga suman medyo daw galata-lata siya gamay or medyo intsaktuhan lang siya pero ako nanamian ko sa suman nga medyo siya nga intsakto or medyo daw maladjutay kay masaburan mo gidya ang iya nga pagkanamit sang iya suman maski pila pa na siya kaadlaw 2 to 3 days pwede po mo pa na siya makaon ang imo nga suman kag pwede man na siya nga hindi mo i-ref o pwede man nga i-ref mo na siya. So ari na akon nga suman no ginalugay ko na ini siya sa aton nga kalaha kag aton lamang ini nga lugayon para hindi magdukot sa idalom sang aton nga kalaha ang aton nga suman nga maluto na. So migin siya naton nga lugayon kag ang aton nga kalayo moderate lamang hindi naton pagpadakuon ang aton nga kalayo kay masunog ang aton nga suman kinahanglan ni siya sang gamay lang siya nga kalayo para ang pagluto sang aton nga suman namit. Pero ang natural gidya nga suman amo lang ni siya nga paalangda may kalamay kadira may ara ka sang kalamundi nga ibutang okay na siya ang imo nga suman kag lutik gina siya nimo or ginapa mo gid bala ang lubi nga medyo daw lana-lana na siya amo na siya ang pagsuman pero may man iban nga gusto nila lain nga pagsuman no gusto nila nga daw medyo daw creamy kaayo ginabutangan na nila sang condensed cream densada pwede man na siya gani nimo butangan sang all-purpose cream pero depende lamang ina sa imo pero ang ako niya nga nahibaluan kag ako nga nanamian niya as a simple lang ning suman nga amo ni siya. So ari na ang aton nga suman no medyo hindi na gid siya basa kaayo medyo okay na siya ang aton nga suman kag aton ni siya ginalugay-lugay kag ginatansya naton ang aton nga kalayo kag gina-check kini naton ang aton nga kalayo kung gamay sa or mataas sa so ginahinayan ta na sa kung medyo magdako na sa so ang aton nga suman karon dugay-dugay luto na ni siya kag aton na ini siya bakiton so ginalugay-lugay lamang naton kay para makuan gid bala naton nga medyo mala na siya gamay do hindi na siya basa gid kaayo ang aton nga suman so aton ni siya nga lugay-lugayon so wala pa man ko ginakapoy sa sige lugay kay amo giniya ang way sa pagluto mo sang suman kinanglan mo gini siya lugay-lugayon hasta nga magluto sa kay para ang dukot didto sa dalom hindi ni siya magpilit so ari nagbutang na kita sa aton nga kalaha nga itappings naton sa aton nga suman kay naluto na ato ang aton nga suman ginkuha na naton sa aton nga lulutuan kag ginbutang anay sa kilid kag ginpabugnaw amo ni siya ang aton nga gata nung atong ginpalatik no kag aton ni siya gipamalagi kaayo kag amo ni siya aton itapping sa aton nga suman as inamit gid siya gali first time ko na nagimo sini nga inibalang gata nga aton pamalahon sa kalaha ano asa nga magmantika siya kag medyo mag golden brown siya kuhaon mo ni siya amo ni ibubod sa aton nga suman namit gidya ang suman nga miara gali amo sini so ari na nga ako nga naluto nga suman no this is it na may suman may toppings sa babaw so makaon na kita enjoy for watching and bye bye.